Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatan kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Baligyaan sa babae nga Filipino-Chinese kada pang picture sa mga ID wala sang record sa BPLO. Kagawad ginpatay sa construction worker sa Pulupandan. Yara sa 1.2 billion pesos ang proposed budget para sa Negros Island region. Contractor ginaksyonan ang reklamo sa ginakayong dalan sa Handumanan. Kag sa good vibes sa estudyante, tigayon nga nakagraduate bisan pangayara sa sunod sa BJMP facility. Kinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga Karina ang tigayon na nga nakagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kay nasang aga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Karina. As of 10 a.m. yara na si Karina sa 515 km north-northwest sang Itbayat, Batanes. Pero samtang nagapalayo, ginapabasog sa gihapon ni Karina ang hangin habagat. Ang Batanes na lang napaydalom sa tropical cyclone wind signal. Sunod sa pag-asa, posible sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan sa area ng Luzon kag Western Visayas, tubtubwas nga adlaw bangod sang hangin habagat. Gani makapaabot sa gihapon sang malaka-laka nga pag-ulan sa Negros Occidental. Sa number 9, cash incentives para sa mga Negrense athletes nga nagdaog sa medalya sa bagong damang takop nga palarong pabansa ang gin-release na kaina. Sa kabilugan, 901,000 pesos ang pondo nga na-release sa mga atleta nga nagdaog sa gold, silver kag bronze sa elementary, secondary kag para games. Ang mga gold medalist nagbaton sang 5,000 pesos, silver naman 4,000 pesos kag bronze 3,000 pesos. Ginpasalamatan ni Governor Eugenio C. Lacson ang mga atleta. Naman ang uli nga athletes ang magahampang para sa Western Visayas bangod sa madason nga hinampang sa idalom na sang Negros Island region ang probinsya. Sunod sa gobernador, madason nga handaan ang hinampang sa idalom sang NIR kung saan sugod na nga magakompete ang probinsya kontra sa Negros Oriental kag Siquijor. Sa number 8, mga cooperative members ang inpaidalam sa gender sensitivity training agod mapasanyog pa ang gender awareness program kag mapaiway ang mga konflikto kalakip na sa bahin sa mga LGBTQ. Sa pagpanguna sa Bacolod Gender and Development Council na paidalam sa gender awareness training ang mga katapos ang livelihood cooperative sa syudad. Ginsilin ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Women, Gender, Family and Child Care sang konseho nga kabahin ini sang tikang para mas mapasangkad ang hibalo angot sa mga gender-related issues nalakip na diri ang pagpaiway sa mga insidente kasubong sang nag-viral nga pagharasing isa ka katapos ng LGBTQ sa waiter nga iya ginpatindog sang inoras matapos gintawag siya nga sir sa Cebu City. Gindugang ni Flor nga ginakinahanglan man ang pagtukod sang duga nga mga pasilidad bisan ang para sa mga miyembro sang LGBTQ. Ginduso niya ang pagtalana sang separado nga mga comfort rooms nga para sa LGBTQ sa tuyo nga mapabaskog ang programa bahin sa gender sensitivity awareness. Nga dapat ang atong mga establishments, ang atong even public spaces, even government institutions should know the sensitivity, no? Should be sensitive. Should have actually ara na gani sa law nga dapat may gender sensitivity trainings ang tanan. In spirit sa aton nga safe spaces nga act, no? So again, balik lang kita to basics mo, respeto sa kada tawo, respeto sa imo gender orientation, sa imo gender preference, kag respeto man sa akon bilang straight person, for example, no? Muna na siya respect for each other yung gid man, it really boils down to that. Sa number 7, plano nga pag-arkilas ang syudad sa duta sa likod sa Bacolod City Government Center nga ginalis karon ni Councilor Vlady Gonzales ang wala sang dugang charges.
Ginasugura na ang paghawan sa duta sa likod sa Bacolod City Government Center nga plano arkilahan sa Bacolod LGU agud himuon nga Manukan Country East kag Park. Ang propiedad ang ginarkilahan ni Councilor Vladimir Gonzales gikan sa pamilya Gonzaga. Ginaklaro ni Mayor Albi Benitez nga kung ano man ang agreement ni Gonzales sa pamilya Gonzaga, amo man ang pagasundon sa syudad nga wala sang dugang nga charges. Dugang sang alkalde nga wala sang pagaginansahon ang konsihal sa ginadihon nga kontrata. Ang LGU amo ang magadevelop kag mga dumala sang lugar sa malapit 3,000 square meters nga duta ginaplano sang alkalde nga isaylo ang parking area kag mga vendors sa palibot sa BCGC sa Tion nga matapos na ang construction sang legislative building project. If ever the city will lease that property, it has to be flow through. Wala kung ano ang arrangement nila kay sa Gonzaga family, amo man ang arrangement ng syudad. No, wala ginada siya kinahanglan ganansahon o wala ginada siya idugang, wala gid siya buhinan kasi kung ano ang iya ginlease nga arrangement, commercial terms, mga agreements will be exactly what he will do also with the city. Sa number 6, kagawad sa Banwa sang Pulupandan, patay sang ginbuno-buno. Patay ang barangay kagawad nga si Fernando Hasildo, 66 anyos matapos nga ginbuno o samtang nagakatulog sa iyang kwarto sa Purok Malikaya, Barangay Kanusa sa Banwa sang Pulupandan, Domingo sang kagahon. Sunod kay Police Major Edfil Baribadlan, ang Chief of Police sang Pulupandan PNP. Ginaligar nga ginsulod sang suspect ang balay sang kagawad kag nagdiretso ini sa kwarto sang biktima kag gileon sini ginbuno. Gilayon nga nagpangayo sang bulig ang biktima kag ining nakita sa iya bata nga dugoon kag may pila sa liog, dughan kag kamot. Kag gilayon ini nga gindala sa ospital sa Banwa sang Valladolid pero napatay. Dugang pani Balibadlan, nagagwa sila nga investigasyon nga pagdumot ang motibo sa krimen. Nadakpan ang suspect kag ining mga pangatubang sang kaso nga murder. Sa number 5, construction sa mini hospital sa relocation site sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Ginapabot masuguran siniga tuig. Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga magluwas sa ginatukod nga Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre. Igatukod man sa relocation area ang sakop sa mga barangay ang isa ka mini hospital. Plano sa alkalde nga sarang makabaton sa admission ang 10-bed mini hospital nga sarang mahuman sining tuig. Ginsiling ni Councilor Claudio Pontevella, pamuno sa Committee on Health sang konseyo nga ginatapos na ang plano kag disenyo sang mini hospital nga kabahin sang 5 tanan ka mga infrastructure project kay gatukod sang syudad. Gikan sa loan agreement ang kabilugan nga 250 million pesos nga pondo nga gamiton para sa construction sang 5 ka mga mini hospitals nga itukod pati sa Barangay Kabug, Alihis, Madalagan kag Barangay 2. Sa number 4, reklamo batok sa nagalunang nga alagyan nga gina-construct pakadto sa Barangay Handumanan sa Bacolod ang ginaksyonan sang contractor. May report si Romeo Sobaldo. Domingo nga adlaw matapos ang malawig nga bunok sang ulan, amo sining sitwasyon sa gina-construct nga dalan pa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Nagadanaw kag nagalunang, nagapilahay ang mga motorista kay man one way lang ang dalan. Ang ini nga nagamotor naguot sa lunang kay nangalihid sa higad sang dalan para hindi maguot. Next week, magabukas na ang klase. Ganigin padangat sa programa nga isugid kay Mayor ang ini nga problema. Sa kagabi, live sa programa, nagatubang sa kay Mayor ang City Engineer's Office ang tag-iya sang MKU nga contractor nga si Michael Ku. Bulan sa Abril, ginsugura ng pagsemento sang delikada na nga ginareklamo nga dalan. 1.3 kilometers ang kalabaon sini. Suro sa OIC sa City Engineer's Office nga si Engineer Loben Ceballos, may mga adlaw nga hindi makatrabaho ang contractor bangod sa maulanon nga panahon. So mean to say that explains nga akong makita nila nga away kay siyempre kung gaulan mayor wala ka gid obrahon. Dason number 2 because of wala tagin sira kay because major route na da siya. Nang we are nga section by section ng obra kay ginapaagi ta sila. Suno kay ko, Martes kag Miyerkules gin pangkakas ang lunang bisan hindi na parte sang ginakaayo nga dalan para matagaan sang alibyo ang mga motorista.
what you call this, ang ilang access road lang for the meantime. Actually, hindi naman na shoulders ang namon because the drainage but mayor. So, but sa nakita ko kagapon, after knowing may problema, again, ariglar man naman gapon and then today. So, but I will just, tulungan yung shoulder naman. For the meantime, para malapad lang ang dalan sa kilid. So, amo na siya yung expense for that. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez, nahangpan niya ang sitwasyon sa mga motorista pero hindi niya gusto nga ipadali-dalion ang trabaho sa kontraktor, ilabi na nga kung nagaulan para hindi mabutang sa kompromiso ang kalidad sa siningadalan. Mas madamol pagid inigani kuno sang sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Pero kung gaulan, hindi ka gadya ka semento. Pwede siya kung hindi lagi naman kagabi nga ulan. Talit-talit lang pwede na siya. Pero kung may ulan, ma-compromise kitang quality sa aton nga dalan. Hindi man na gusto kay kung maguba ganina, mambal sa tilan tawabla. Pag ulan naging himo, guba na yon. Magluwas sa dalan, may drainage system pa ini, kag may sidewalk, kag may solar lamps, kag solar studs. Nagpasalig ang contractor nga tingwaan nila nga mahuman ang dalan sa bulan sa Enero o kung Pebrero sa 2025. Sa number 3, may 3.3 billion pesos nga tourist receipts o kung sales ang Negros Occidental base sa record sa Provincial Tourism Office as of July 2024. Sa records ng Tourism Office, 3,362,210,475 pesos ang naganar sa probinsya gikan sa mga turista nga nagbisita sa probinsya paagi sa hotel and accommodation, pagkaon, transportation, souvenir items kag iban pa. Sa among reports ng Tourism Office, 396,721 ang mga nag-abot ng overnight tourists sa Negros Occidental. Ini sila ang ginabasihan bahin sa reporting sa tourist receipts. Sunod sa kay Cheryl Dicena, ang Provincial Tourism Officer, target nila sa 2024 ang 765,416 ka-tourist arrivals o kung 10% ka mas mataas kung ipaangit sa 2023 nga mga turista nga nagbisita kag nagtinir overnight sa Negros Occidental. Samtang ang day tourist as of July 22 nagdangat sa 894,029, 6.2 billion naman ang nangin sales o kung tourist receipts sang 2023. Sa number 2, kapin sa 1.2 billion pesos nga pondo ginapabot para sa Negros Island Region. Yara sa 1.2 billion pesos nga pondo ang gina-allocate sa masunod nga 3 ka tuig para sa pag-establish ang Negros Island Region suno kay Senador J.V. Ejercito. Sa idalom sa Republic Act 12000 o kunang NIR Act, kinahanglan sang Congress mag-alokar sang pondo sa bag-o nga rehiyon. Suno kay Ejercito, dapat ang mga miyembro sang lower house ang maghikot sa pag-propose ang budget para sa NIR sandig sa General Appropriations Act nga sunod naman iga-review sang Senado. Nagapati si Ejercito nga kung maumpisahan na ang pagpatukod sang rehiyon, magasanyog man ang ekonomiya sa bahin sang turismo, agrikultura kag industriya sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Si Ejercito ang naging principal author sang NIR bill sa Senate nga karon isa na kalay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Baligyan sa Filipino-Chinese nga nagapang picture sa mga ID kabaylo sang 400 pesos ang natukiban nga wala sang record sa Bacolod Licensing and Permits Office. Sunod sa NBI, nagahimo siya sa multiple accounts sa e-wallet. May report si Nico Delphi. Sa mapping operations ang katapos ang City Legal Office Integrated Task Force sa mall sa Dalan Gatuslao sa Bacolod, natalupangdan nga wala sang record sa Business Permits and Licensing Office ang commercial establishment nga ginapanagiyahan sang Filipino-Chinese nga babae nga mong ginatudlo nagapang picture sang identification card sa mga pumuluyo sa Barangay Estefania. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Nag-issue na sang second notice of violation ng BPLO batok sa tag-iya sang baligyaan kag gintagaan sila sang 15 days para mag-comply sang permits antes pa man posible nga mapasiradaan. Ano di ako ng proseso, di ako ng second notice, 15 days na inatag nila to comply mo. Di wala to, naging ng 15 days, then kung hindi siya mag-process, then mag-social na ang BPLO. Sa programa sa radyo nga isugid kay Mayor ginmando ni Mayor Albi Benitez
nga mausisa ang ginahimo sang nagpakilala Filipino-Chinese nga nagapanguha sang picture sa mga government-issued IDs sa mga residente sa Barangay Estefania kag Vista Alegre, kabaylo sang 400 pesos. We will take this as an interesting case because, of course, as much as we would like to ensure nga ang tanan nga mga violators, ang tanan nga gihimo sa mga krimen madakpan. No, but more so, we are also interested nga if we can prevent a crime, much better. Right? So ang aton is of course we will be vigilant sa aton nga pag-investigate sining mga issue kay ang pamangkot ko nga why hindi masabat eh. Ginpahayag ni Police Station 4 Commander Police Captain Francis D. Pasukat, ginaparegister sang babae nga Filipino-Chinese sa e-wallet ang mga nagasubmit sang ilang mga IDs. Bungod wala man sang reklamo batok sa mga persona, ginhilway siya sang kapulisan. Pero madamo sa mga residente ang karon na balaka nga posible gamito ng data gikan sa ilang mga ID para mang-scam. Iban sa ila, nagdangop sa National Bureau of Investigation sa Bacolod nga amo karon ang nagausisa sa insidente. Sa pagpang-usisa sang NBI, ila natukiban nga may bitbit nga madamo nga cellphone ang babae kag iya ginapicturan ang mga ID gamit ang lain-lain nga cellphone. Sa inisyal nga paglantaw, nagahimo siya sang multiple nga e-wallet accounts. Ila pa ginapadalman kung anugid ang motibo sang amo nga persona. Gintingwaan siya nga may istorya sang DigiCast Negros pero nagpamalibad na siya nga maghatag sang pahayag. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa Good Vibes, isa ka estudyante ang tigayon nga nakagraduate bisan yara pa sa sulod sang BGMP facility. Para sa iya, wala sing imposible sa tawo nga luyag makaangkon sang edukasyon. May report sa Romeo Subaldo. Ini ang 22 anyos nga si Bibi. Fourth year na siya nga estudyante sa State University of Northern Negros sa ma-involve sa isa ka kaso. Yan siya sa sulod sang isa ka BJMP facility sa Negros Occidental, samtang nagapadayon ang hearing sa iya nga kaso. Wala ini makapugong sa iya para padayunon ang iya nga pag-eskwela kag tapuson ang iya kurso nga Library and Information Science. Sa bulig sang jail warden kag jail guards, naka-attend siya sa online classes. Kung bisag ari ko di sa sulod kay nag-ano pa sila ni Warden nga kung mapadayon ko sa akong pag-eskwela, nag-umang ko kay bisan na ako diri sa kuan sa BJMP nga mapadayon siya po na ako matapos na akong pag-eskwela nga sa pagwas na ko tapos na ako pag-eskwela. Buligan po ko nila sa mga jail officer o nila ni Warden tapos sa anong module o online ginapahulam mo ko nila sa ilahang laptop kung online ang klase. Pati ang OJT sa sulod na sang BJMP kamayara man sila sang mini library sa BJMP facility. Suno kay Bebe, porsigido siya katapuson ang pag-eskwela sa piyak sang iyang indangtan para makapangita sang trabaho. Makagawa ko, syempre, natapos naman ako, makapangita na ko ng trabaho pagkatabang sa board exam. Board exam. Sa sinigid lamang, isa siya sa mga nag-graduate sa State University of Northern Negros. Tigayon niya nga nalabot ang iyahandom nga makasaka sa entablado. Siyempre, malipayon nga bisag na ako diri sa priso ko pero kanang nalipay ko nga natapos na din ako pa eskwela nga nakasaka na dyan ko sa stage nga kanang lipay kaayo nga bisag na malipayon dyan kaayo tungod sa tabang ko nila ni Warden sa mga jail officer diri nga nakapadayon ko natapos ako pag-eskwela. Dako ang pagpasalamat niya sa tanan nga nagbulig sa iya nga matuman ang iyang handom. Ako sa sa SAN sa ilahang pag diri sa BGMP nga ni Wardens, mga jail officers sila ni ma'am nga nagtabang sa ako ang mapadayon din ako kung pag-eskwela. Tapos na ko bisan sa mga sa kalisod dili jud ka ng dili jud rason nga tungod sa kapigaduhon or sa imong sitwasyon dapat nga padayon dyan po sa pag-eskwela makahuman para makakita ko maayo nga trabaho o makatabang na ko sa akong pamilya. Ang video kag ang interview kuha sang Sun Publication and Public Affairs Office. Luyag nila ipalapot sa iban ang istorya ni Bebe
para mangin inspirasyon nga wala sa may makapugong sa tao nga puno sang paglaom para makakuha sang edukasyon. Nick, wala na kita sa rason niya nga di matapos education kasi siya gani bisan ara sa sulod sang BJFP facility nakuha niya pa nga makasaka gyapon sa stage. Yes, dako na naming nga ang nabulig man sa nga teknolohiya agud malabot kya ang iyahanto. Yes. Kaaba ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.